Update kita sa Southeast Asian Games. Nagpanaog sa ikalong nga pwesto ang Pilipinas sa latest nga medal tally sa 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. Nakuha ni Kayla Sanchez ay katatlong nga bulawan nga medalya sang pungsod. Matapos nga gindominado niya ang women's 100-meter backstroke event. Nakakuha man sa isa pagid nga medalya ang Pilipinas sa extreme skateboarding. Ninaan ko ni Jericho Francisco matapos gindominar ang men's side sa scoring ng 90.68 points. Yari ang latest nga medal tally sa Southeast Asian Games. Nagapanguna sa gihapon ng host country nga Thailand nga may 95 gold, 60 silver kag 39 bronze. Nagapangadawang Indonesia may 31 gold, 43 silver kag 36 bronze. Pangatlo naman ang Vietnam nga may 30 gold, 29 silver kag 54 bronze. Pangapat ang Singapore nga may 19 gold, 19 silver kag 25 bronze. Nagapanglimang Malaysia nga may 16 gold, 15 silver kag 48 bronze. Pang-anom ang Pilipinas nga may 15 gold, 23 silver kag 52 bronze. Nagasunod ang Myanmar. Samtang ukon ang Myanmar nga may 2 gold, 12 silver kag 16 bronze. Ang Lao may 2 gold, 3 silver kag 13 bronze. Ang Brunei Darussalam may 1 ka silver kag 4 ka bronze. Samtang ang Timor-Leste mayara sang 2 ka bronze nga medalya.